Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Nagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights! Sabado nights, walang batid ang gindig pag ikaw ay very lucky. Sabado nights! Sabado nights, umuusok ang music, dito walang makakasingit. Sabado nights! Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, oh Sabado nights, ito'y big day sa akin. Oh Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Ayaw sa liwat, kamusta naman mga palangga ng Montag Palamati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karanggadlaw, Sabado night, hataw, Sabado edition, Petsa 19. Sabado naman disyo sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kamoylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa correspondent. Sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa Kapulisan, Central, Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sini mata kadulungan oras sa kabiyo ng ato sini nga patrol at Cosmen Patrol. Kaya na para ganabiyo sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat nga bantayan, ato na maliwat himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, buylog na to na puwersa action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, action Nino Bugina. Ato sila pagbantay man sa mga update sa balita national, balita international. Dala na ang COVID-19, buylog na to ng Porsa News Center, Action and Defensor. Obda magita sa kato sila mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Barrera or Binares. Masala pa ko sa apelido ni Toto James. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Siyudad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sila kadang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Pagbanwa. Up din nyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 14 minutos nga pagpanglagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Manaya-naya sa buong lakat sang panahon. Sa Sabado night na to, sila papalagad, maayo ang lakat sang tiyempo. Kabay pa nga ining maayo ang lakat sang tiyempo. Magaresulta sang maayo man nga sitwasyon sang Bacolod. I mean, ang pagpaluntad sa katawayan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Hopefully, magapadayon hasta karon sa kagahon, hasta naman was aga. Ito ay untat ang pinatsanay sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Huwag sa simana nga daw, huwag sa mga aksidente. Mga insidente nga nagkarnabo sa aton nga palibot-libot sang probinsya kag Dakbanwa sa Bacolod. Huwag labot nga ginakibang ta sa mga aksidente kag insidente. Ginakibang man ta sa sining COVID-19, no? Ang bilog nga Western Visayas naka-record na sang 59,545 ka mga COVID cases. Inilang adlaw sa bilog nga Western Visayas, City 130 ang indugang niya. Grabe nga pag timbuok sang kaso sa Western Visayas, no? Isa pa diri sa Taralpangdon kag Kakululbaan kay ang syudad sang Bacolod among may pinakauna pinakadamo kon new cases ang COVID-19 ang paghahambalan inilang adlaw. Inilang adlaw ang na-record sang Bacolod. Bago nga kaso sa COVID-19, victim mga 192 mo. Ginsundan sa Negros Occidental, 66. Iloilo Province, 150. Iloilo City, 84. Ang Aklan, 77. Ang Capiz, 29. Ang Guimaras, 17. Ang Antique, 16. Grabe, no? Nag-ayo diri pila 183 na dugangan. So matotal pila 45,601 na ang nagalayo. May 5 naduga nga patay. Sa kabilugan sa Western Visayas ang nagkalamatay na 1,365. Grabe, no? Kung tanawon tang data sang DOH sa Western Visayas, ang Western Visayas may 12,560 kaaktibong kaso sang COVID-19. Alam mo na nga ba, halong-halong kita mga inday, mga nunoy.
pasulit-sulit, pabalik-balik, health protocol. Kay labot nga ginapaandaman ta kamo sa mga aksidente, ginapandaman ta magamo sa wala untat nga pagsaka sang COVID cases diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kung hindi Iloilo City, Iloilo Province kung kisa nagapanguna. Si Subongya ang nagapanguna, Bacolod City kag province ng Negros Occidental. Ay, puwerte. Daw kalain nagi sa sitwasyon ako. Damo na nga pabakuna na. Ayaw na kamo mag duha-duha pa. Kung ano ang sinako ay sa aksidente kag insidente sa Bacolod kag Negros Occidental, muna siling ko nagkapinulumba man kag gasin ako ay man ang mga kaso sang COVID-19 naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Way labot nga ginakibang ta sa mga krimen diri sa Bacolod kag Negros. Ginakiban man ta sa sining COVID ni. Ay si kabudlay ni nga mag pawala ka lang kag hindi ka magsunod sang health protocol ba? Budlay gisugo. Kabudlay magkasakit. Ato sila nga mga kapolisan na dugay-dugay magalibot na sa Metro Bacolod kay -8 na ho, magalas 10 dugay-dugay korpyo na sa syudad sang Bacolod. Masilipat ka mo bla? Ato nga mga kapolisan mapisan maglibot sa ila sinitagsa ka mga area of responsibility, ang mga taga CLO naton, City Legal Office, pulaw-pula pag-usapang saway man sa mga nagatulutumpo kung orasang kagabiho. Ayos, importante nga alo lang kita. Para nga mangin mayo ang dalagan kondisyon sa atong sininga lawas. Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:53 na. 7 minutos para bilin antes kita mag-aungos sa tak ng alas 10 this time. I-check na rin ato sila nga patrol ato sila nga patrol 2, ato sila crossway patrol kay diba loon ta naman liwat ang sitwasyon sa Bacolod. Kay nati traffic observation sa Actiondale subong gabi sitwasyon sa Sabado night naton pagpangalagad. Kamustahon ta naman ang syudad sa Bacolod sa paglibot-libot ni Actiondale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Actiondale Salazar, observation report sa patrol. Dale, may gabi. Hoy, pahimunong kamuha sa mga aksyon natin dira nga nagakalam ang TL Actioneric no kay pabudlay na gid sang sitwasyon na kita sa mga medical frontliners nga abyan sa social media Actioneric labi na sa Facebook from time to time no kung hindi kita magsala si Saguro Kadlaw 3 to 5 ka mga post ang sa COVID-19 ang ilan sila nga ginashare sa social media Action Eric para lamang ma-inform ang publiko na kung nahimo pa lang stay at home kung wala sa mga importante nga transaction Action Eric. Kaya yung mga doktor, sila din nga mismo sa ground mo. Sila din yung mga nagatatap sa mga COVID-19 patient Action Eric. Sila yun yung nag-intubate sa mga persona o nagabutang dila sa tubo, nagabutang sa oxygen sa mga nagakinahanglan oxygen ng mga pasyente, no? So, ining tingog ka mga doktor, kaya ako Action Eric, kaya personally, nagapatik kaya nga mas nakahibalo, kag mas nakainsyende, ining mga doktor, no? Bangod sila ganini ang nagapanguna sa mga hospital
diri sa may syudad sa Bacolod man o kon Negros Occidental Action Eric ka. Oo. May iban kita nga mga friends sa social media nga mga doktor nga gisati ang mga hindi malikawan. Hindi malikawan Action Eric nga mag-disagree o wala nagapabor sa mga policy nga gina-implement no diri sa Bacolod, Negros man o kon sa gobyerno national Action Eric no. So kanya-kanya nga mga sentimiento, kanya-kanya nga mga opinion kag tiyan mo na no ining mga doktor ti wala man nagakulang sa pagpahanumdom nga delikado ining COVID-19 Action Eric ka. May tawa ka Dr. Action Eric na naka-mention nga naka-post sa social media nga ting tao do nagkumpiyansa kami ara sa bakuna. May ara na uganin sa bakuna, kulang ng Action Eric is ang supply sang COVID-19 vaccine diri sa may syudad sa Bacolod, Negros Occidental kag iban man nga mga lugar diri sa may pungsod Pilipinas Action na Eric no. Sobra no. Kabudlay na no nga magpadulong sa mga lugar nga hindi mo mapaktan kag mag-meet kay ba sa nagkalain nga tawo nga wala ka na kay Action Eric base close contact man sila sa mga COVID-19 positive. So kanya-kanya na lang ang disiplina, kanya-kanya na lang responsibilidad sa pagsunod sa mga minimum health protocol Action Eric. Yes. Kasi kung luyag mo yung mag-extend pa ang imo siningalay, di wala kayo choice na magsunod sa mga regulation nga gina-implement sa gobyerno. Ilabi na diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric. Sa una, Action Eric, isa pa lang kakaso, nagakuragmang ng tao, isa pa lang ka suspect or probable COVID-19 case, ginatismisa na sa mga tupadalay. Pero subungan na galapol kita mga triple digit, double digit sa mga new COVID-19 infections. Daw ka chill alang sa gihapon ang sitwasyon ng reaksyon sang publiko action Eric no? So muna budlay gid Action Eric kung maigo ikaw sang COVID-19. Ilabi na ako wala ikaw sang standby fund o kung emergency fund Action Eric in kaso din man nga mangin critical grabe or severe ang imo sininga kaso kung i-admit na ikaw sa hospital ina kung mayara sang available nga COVID-19 beds Action Eric. So subong gabi Sabado Action Eric padayon nga nagalambiyong ang patrol diri sa may syudad sang Bacolod. Actually, earlier, nakapadulong kita sa may Libertad Market. Pagkahapon, sa may Central Market, Action Eric, nagpagunting kita dira. Di makitaan mo gid no, ang aktual nga senaryo sa tulad sa mga merkado, nga bisa na mga nag-oblige Action Eric, wala niya strictly nag-comply or nagasunod. Kining mga health protocol nga gina-implement no, sang gobyerno. In-close nila nga face mask, nga tela Action Eric kati nabutang na sa tag-ang ilabi na ang mga katigulangan Action Eric pasiba na budlayan sa paginawa ang ibang nga mga pamatanaon nga nagakarga sa mga supply dira wala na naga-face mask makitaan mo gid no kung magsugod ka mismo sa mga merkado pagiban pa nga mga kaladtuan masami sa mga tawo diri sa may syudad sa Bacolod Action Eric no so ang gobyerno natin, wala man sila nagakulang ya sa pag-remind, no? Sa pag-pangapayat at apela sa publiko na kung nahimo, sundin gid na kinahanglan ini mga regulations at policies nga gina-implement sa syudad sa Bacolod Action Eric, no? So, sa sila mga tinion, ang patrol, no? May naga, ano na? May nagabulag, may skillet. Yan, no? May nag-practice ni Guru Action Eric ang bulag niya. Kaya may mga manok, di skillet niya daw. Abi ko may nag-TikTok kasi mo. Hindi, doon sa mga sityo, basta lagi na practice Action Eric ang ano bala, ang ila sila nga mga inagbulang nga manok. Nga tiyan mo natin sa buong bawal, diba si nag-pro practice basi pa lang na mag-expert agad o magtanda ang ila sila nga inagbulang nga manok Action Eric, no? Kaya nakalabay kami din ng action ninyo dito sa may downtown area kag may nagpatampok pero hindi siya masigadering. So, nag-puro practice Action Eric ang sitwasyon. Warm up. So, nalabi naman yung action ninyo, no? So, ari kita doon subong sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric. Kag, tiyan mo na yung makita din natin, may mga parol na. May mga parol. Baw? Tiprano pa,
may mga parol action Eric, pero niya ka city government sa Bacolod City. Oo. Kung di daw isa iniya ka, dogin, kung gin-donate ni, or ginahatag, so may mga logo action Eric, ka mga private lang, mga kompanya, Okay. nga nakatatak ka sa parol, no, nga makita rin natin sa palibota, sa Bacolod City Public Plaza. Puti ini siya nga parol, ang Oo. iban nagasiga, ang iban wala nagasiga, no? Ay. Amo na, kumbaga, Punder? naghatag, yes, action Eric. Punder ang suga? Oh. May iban nga parol nga ponder. Wala nagandar, wala Oo. nagasiga. Pero may iban nga action Eric nga nagasiga, no? So, hindi siya palarehas or alalangay ang sitwasyon, no? Bangod ngiti, amo na bala, kainan, observe natin nga sa buong bulan nga sang Hunyo pa lang. Kag action Eric, amo na. Okay. Yes, no, amo na action Eric, mention na bulan pa lang sang Hunyo, may mga parol na diri sa may Bacolod City. Amo ning nagahatag sa aton sang taglaom nga mag-abot ang Burman stay hopefully magaganhagan ang COVID-19 cases. Ang pronouncement from Action Eric sang gobyerno nasyonal nga ang virus-free, no? Nga pungsod Pilipinas or isa dirabi ka local government unit Action Eric kag malabot ang herd immunity nga ginatawag, no? So muna malulapit na lang ang Burman, spread na lang ka bulan or sinimana ang nabilin antes nga mabatsaga naman natin ang spirito sang Pasko Action Eric diri sa pungsod Pilipinas. Sus. Oh, no. So subong diri sa may paradahan sang Punta Taytay nga mga salakyan Action Eric laba-laba diri ang pila, no? Subong alas 10 na umpisa na sang curfew. Ang iban diri Action Eric makitaan din natin mga nagahinga daw bala puli. May mga nagabaligya, no? Or nagatrabaho base sa dako nga mall, no? Diri sa area sang reclamation Action Eric. Usually iba nag-adjust man may mga negosyante nga sang una last 9 nagasira kaya alas 11 ang curfew before. Yes. Pero subong may mga adjustment, alas 10 ang curfew, ang iba nagasira Action Eric alas 7 or alas 8 sang gabi. Kaya hindi tanan nga empleyado Action Eric taga Bacolod, ang iban na taga Talok, taga Bago, ang iban taga Talisay, Silay, o iban pa no, nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Amo nati, may mga negosyante kay kung baga nag-adjust sila kag nagadumdum sa welfare business ng mga empleyado kaya kinahanglan nila nga magpauli Action Eric nga hindi sila maabtan sang curfew. Pero so ito lang kung emergency Action Eric kag kung nagatrabaho ka sa nation kasi may mga valid ka lang yung rason hindi ka man kinahanglan nga magkabalaka kaya ang kapulisan naton naka-intindi man sila as long as ma-justify nimo kung nga nagagwa ka sa mo sina nga oras Action Eric ka. And makita Andre natin Action Eric diri naman niya sa area sang Dalan Gatuslao. Halos dito nga mga establishment patay na, no, lights off na kumbaga silira na sila kaya nga atong silang kapulisan from 1 to 10 Action Eric subong stricto nila nga gina-check, no, ining mga establishment Action Eric para masiguro nga naga-comply, no, sa mga ordinansa kag policy sa Bacolod City labi na ining curfew kag ang bawal nga pag-inom, no, sa pampubliko nga lugar. Wala gid lamang dugay naglabay diri ang ambulance ka CDRR mo Action Eric kag mo to nila sa pakato basi padulo sa may hospital diri sa may area sang Dalan Gatuslao. So far so good ang sitwasyon diri sa may sitwasyon sa Bacolod karon nga Sabado sang gabi Action Eric kag padayon man kita nga naga-monitor sa mga nagakanabo sa social media kag iban pa nga posible, no, mga report kag spot news nga magsulod samtang nagapangalagay kita sa Action Night Patrol subong nga gabi Action Erika. So sa mga action naton dira Happy Father's Day lang sa inyo. May nakita nyo nga po sa Action Eric nga boss nga daw Happy Father's Day pero the rest of the days kano Happy Mother's Day. Isa lang adlaw para sa adlaw sa mga may sa the next day, next week, next month, Mother's Day na. Boss balos na mo. Okay, subong pa lang, tamo na mga greetings ang gina po sa social media. Ang mga bilang special nga adlaw para sa mga amay, nagahatag tribute Action Eric, damo sa mga promo ba lang, i-post dira ang litrato sa imo sining amay, kag ikaw,
kag may mga chance nga magadaog sang pila ka mga papremyo Action Eric, no? Okay, no? So manati, Happy Father's Day, kag Happy Mother's Day the next day sa aton sining nga mga ilaw ng tahanan Action Eric. Pwedeng to boss Action Eric? Balay lang mang limpyo. Ay, dapat tularan. Dapat tularan, no? Kaya iban, do may mga plano man ang iban. Dati, depende sila kaya hindi man niya makontrol ang tawo mo. Gani. Ay, hindi niya makontrol ang tawo, Action Eric. Ngati, do wala man sila sang symptoms na ginabatsyag. Wala man sila sang kulo kompleto. Pamanang inas nining panapo. Mayara pa man sa panimaho. Mayara kini mga pamilya nga Action Eric, no? Nga magapadulong sa mga restaurant. Magapadulong sa mga establishment Bacolod man o Negros Occidental. Di ang doble na lang ang paghalong. Amoy lang ila sininga armas sa kumbaga Action Eric ang ila sininga face shield, ang face mask in kaso din man nga mag-celebrate sila sang Father's Day sa iba na nga lugar. So muna, no? Happy Father's Day din sa inyo sa mga tatay din nato nga kag syempre importante dira pagka the next day importante wala kita sang symptoms nga mabatsagan. So mga gabi nagbabamali sa atin nga tubangan sa patrol dito sa May Plaza. Padayon man nga paglalambi Action Eric sang ITM Construction and Development Corporation. Subong nagalambi yung sa Action Eric. Actually ang proposal nila before is gabi sila manghakot. Gabi sila manghakot para kung na daw Action Eric wala bala sang basura sa kilid sandalan. Hindi bala nami para bala nami na tawon, no? Ang mga dalanon sa Bacolod City nga wala sang basura. Abo na nga may mga proposal nga gabi manghakot ilabi na sa mga main road kag secondary road Action Eric, no? So maparasa lang gina-plaster man kaya gina-finalize ang IBM CDC kay subong tinag ang mga trabaho bala sa mga barangay officials nagdungan Action Eric sa COVID-19 campaign. Kampanya illegal nga droga pagti ang basura di isa man sa mga dapat tutukan sa barangay. Yes. Ang vaccination program pagid subong daw ining mga barangay officials natin daw yun Action Eric daw hindi man sila gani makapahuway, no? Kumbaga bawod man sa mga problema, no? Kag dapat hatagan sa pagtamoda subong nga mga tinion mayon wala naman nagalan-ulan sa Bacolod City, wala sa mga pagbaha in the recent days Action Eric. Kasi ang mga barangay officials tutok paghapon sa vaccination program kag sa kampanya kontra COVID-19 Action Eric. So sa Action Eric kami ang observation report ng patrol nga madulong subong nga gabi, no? Kag sige padayon lang kami ng action ninyo sa pagbantay kaso di man nga may mga vehicular accident nga magaluntad kung ano man nga mga insidente nga dapat respondihan sa patrol subong nga gabi. Sa mga ka-action natin, gina-recommend natin ang KBC Plus, Sodium Ascorbate Plus Zinc, isa ka na city. At impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat reaksyon de Sir Theory Abet, observation report sa ito sila patrol na 2. Durante nga nagapadayon pa ang irasini nga paglambiyong diri sa Metro Bacolod, opdanta sa papangamuyo Makabay pa nga wala na lang sa mga aksidente, mga insidente nga makarabo, bisan paano ato kapulisan makapahuway-huway man. Sang wala untat nga paluapanay sa mga kaso diri sa syudad sang Bacolod. Bao, kabay pa nga tawhay na lang Bacolod kag Negros para buwas pagbugtaw ta sa pagsaulog sang adlaw sa mga amay, mangin malipayon kita. Pero may mga amay nga doon na malas karong adlaw.
Di man kagadakpan sa bypass operation? Ayo, why gid ginagahalong mo? Dantes nga itipunon mo kaga aksyon mo ang mga pamilya mo sa Father's Day. Sinong aksyon mo ya kay ara kaya sulod silda? At aksyon mo kupon mo nga priso eh. Balikan talaga karon sa Action Del Salazar sa iba pagdiya sa Action Balita sa pagparumalik na report. Pandaw report sa ato sa Patrol 2. Ang report ni Action na John Diaz, ginadulong si Sakalawan sang D3 Bayo. Ginadulong man si Sakalawan sa Santon Plaza.
Sakay Hari Kinyo sa Hamelo. Advance happy birthday si Mubwas Abdas happy birthday. Advance happy Father's Day si Mubwas. Tukayo Eric Moico, sakay Rosario Pasar, Iboni Butcher sang Germany, sakay Narisa Ruiz Ilare, Inday Siska. Salamat gid. Sa mga Torre family dira sa Valladolid kag sa Parañaque, natamyaw kamo ni Alexis Wiwing Torre sang UK. Tamyaw lang pamilya Torre. Alex Montesa naman, paring kita lang sakay sa Tokyo, Japan. Pare, happy Father's Day in advance para manbasa mo. Winston Goles, Teresita Orita Kahorao. Happy Father's Day kay Emil Lopez, kay Edmond Caridad. Halin kay Buddy Labrador sa Las Piñas City. Kay Toto Samuel Castillo Armita. Dara sa Valladolid, happy listening. Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Jose Marino Vero, sang Pahanukoy, Dina Di Crepito from BRHU RSB, Marvin Aguilar sang Negros Bike, Vlog Felicias on Felicias Boys. Gabi dala kay Toto Marvin Aguilar sa mga Felicias Boys na. Mario Bacauco Irad, Hacienda Candagit Farm, Security Guard na Romar Tamayo, on alert. Gapa urok-urok man siya. Milili Oligo, pamyaw lang si Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa, rin kay Milili Oligo sang Tangog. Bibian Pondales Gumban, mayong gabi lang nila kag mayong pag-urok-urok. Sakay paring Armando Cabiles, no? Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family Diras Canada, God bless you. Gapa urok-urok isa pa mati sa Action Night Patrol. Happy Father's Day kay Tukayo Eric Moico. Salamat gid kay Maria Teresa Yung, kay Sir Manny Loquias, kay Jocelyn Kalabaan, ara sila, gapa urok-urok. Sige, check tara ma-report na gika sa tabang correspondent. I-check na ka ito sining Cadiz sa PNP Correction. Subo man ito napatay sa may area sang Sagay ito, no? Ay, perti ho. Happy Father's Day lang da sa imo kasatanan nga mga tatay. Napamati ko sa mong simusin programa. Hindi ko katulog kung hindi ko batian ang manami mong atingo. Bow! Dopiho ba? Nagabidala kay Toto Gari alusitain sa tourism office sang La Carlota kag sidra nga mga kaupdana, no? Toto Gari alusitain sang La Carlota City Tourism Office. Marinoy maigi maninay tsari salvasyon da may gabi gid ha. Sakay sino ni si 480 man? Nya pre, nya good evening pre. Happy programming. Sino ni man? Sino ni number ni man? Ni sakon diya nga kuana o sakon nga kodigo pinalhaw. Opod ko si Paps, happy monitor lang nagasaulog sang Kadlawan Subong. Ay gali ka, happy birthday kay Paps Piping alin kay Sir Jigs ang Panameo. Happy birthday Paps Piping alin kay Sir Jigs Ay, si former Kapitan Iman Rictra gali. Kapay gabi dira sa imo. Former Kapitan Iman Rictra and family. Ga monitor man sila sa atong programa ba party. Happy birthday lang sa Iloy ko nga si Shelly Villaruel. Ari kami ka paurok-urok pamati po sa kabataan ko nga si John Paul John Ray Britannia. Halin kay Jing Britannia ang Panamyaw. Betlines Taxi, gamonitor man sa Tubangan Plaza. Kamay gabi dira sa Betlines Taxi. Dira ko sa Tubangan sa Plaza ho. Narabayan sa atos rin. Patrol 2, Crosswind Patrol. Ay, puwerte. Parami na sila. Nagabi dira kay Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid ha. Napaurok-urok man siya. Puwerte.
sakay Jojo Gosiauko, no, may gabi dira kay Toto Jojo Gosiauko sang barangay Panokoy kag sa Bilogya nga pamilya. Pamilya Mandirico da, Ledger la Mandirico da. May gabi ka sa bataan ha. Tara sa Panokoy ka pa urok-urok sila. Mamansin sa Mrs. Kumpare ko Art Kagninit Ilagison. Bao, puwerte. Happy Father's Day man kay paring Armando Cabiles. Kay Nini Nolias, sa kay Catherine Nolias, sa kabataan dira, happy listening. Kapaurok-urok sila. Sige lang kay Tilawat, aliwat ko ba si Kurga arasa sa CR Blau. Sige, kay daw pagkasabat ang linya ni Axel Roger. Unahan ko na si Axel Percival Binamoro. Ari siya sa line number 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Axel Percival Binamoro, line number 2 sa report first. May gabi kami. Mayong gabi Aksyon Eric kaga sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol sa gihapon Aksyon Eric no sa pagkatapos naton nga nagsimba nagrekta kita sa may banwasang Valladolid nga sa diin may naglantaw kita sa pila ka mga blatterbox sa aton nga kapulisan pero matawhay ang aton area of responsibility. So nagrekta kita sa banwasang Dulid. Kag nakita naton dito ang buluaton sang aton nga mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Major Wilfredo Binuman. At diin Aksyon Eric sa gihapon nagakandak sang border control para sa COVID-19. Gakandak sila sang health protocol sang border nga sa diin Aksyon Eric kag isa pa ang impound o kon pag-apprehend sa mga open muffler sa gihapon kag sa mga wala sang nagakaigo nga rehistro kag lisensya nga mga motor. Padayon man ang ila nga panakop sa mga single kag mga motor nga mga private kag hilabi na gid sa mga dalagko nga mga salakyan nga mga van. So gina-checking sang aton nga trupa sang kapulisan kagara man ang aton nga mapisan nga Chief of Police Major Wilfredo Binuman. So nagakandak sila kagang aton nga PCR sa gihapon nagalibot kag nagapanghatag sa gihapon sang face mask sa mga pumuluyo kag naga-remind sang COVID protocol action Eric. So sa gihapon ang aton kapulisan sang Valladolid nagalibot kag nagahimo sang buluaton ilabi na gid sa pag-remind sang health protocol sang COVID-19. Amoy ni ang aton observation report gikan diri sa aton area of responsibility sa banwasang Valladolid, Negros Occidental. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayos, salamat kay Axel Percival Villamor. Base ko nagka-monitor sa aksyon na Roger Gotib, Jer. Halin niya, mabi medyo hawan-hawan ni Abida. Okay, napataga-contact si Axel Oliver Simoto. Di ba contact? Di ko check sa Imodera Communication, Axel Roger Gotib. Ang report ni Aksyon na Percival Villamor, ginadulong sa iyo sa Kalawan sang life extension. Gusto niyo ang libre nga medical check-up, Lunes hasta
Action Roger Gotip, paliyaw ko liwat check sa imo dira nga linya. Nga nagka-contact na si mo si Action Oliver, no? Action Roger Gotip. Hindi ko check sa linya muda, no? May gabi dira kay Jeep Magtubo Hamantok. Happy Father's Day sa tanan nga mga tatay. Sa kay Magbanwa Linard. Tamiya ko lang si Boss Tilong. Happy birthday from Kagawad Biloy Magbanwa. Ba, gapurok-urok mas Kagawad Primo Biloy Magbanwa ba? Bobby Munoz and family dira sa Metalisay ga monitor gid. Sa Qatar araman si Maylin Galino. Ronnie Gordon da may gabi ha. Sa kay Diding Alojamiento. Steve Ramos, sa kay Magi Hilero, sa kay Rimar Hicano Halasgo, si Chulupa, Barangay Sagaang, La Castillana. Elias Bandada, sa kay Joseph Nabalitan Kasag. Sa mga taga Kyuday Resto Cafe, Oriarte sa Luisa Carlota City ga monitor gid. Maria ko, may gabi gid. Monitor lang ko diri sa Tabok Sharma, Saudi Arabia, sila ni Elias Bandada. May time ko no si Joseph Nabalitan Kasag na masyar sa kano ayos. David Lisa may gabi. Noel Tandoy sa Gardenville sa Division Tangob. Susan Gonzales, Alex Montesa, sa kay Lucia Perartilia. Monitor sa aton. Bill Istrobo. Kami lang sa tatay Mario Istrobo sa Silaya. Happy Father's Day. Watching from Hong Kong, si Mabel Istrobo. Jenny Solgon and family kay classmate Roel Pagsibiron may gabigid. Sa kay Breath Heart Tonato sa Intramuros Manila ga monitor gid sila ho. Jan Sapio may gabigid. Jan Sapio sa kay Rachel na Gonzaga sa Banago ara man sa kapaurok-urok isaya Puerting aranda dinyo sa kay Miguel Lito sa kay Juliet Sierra Frontliner. Kami lang si Toto Lucas si Batyan Herminal. May gabi kita. Pag may lang dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol, no? Very good evening, liog ko. Great Father's Day sa akong son-in-law, Leo Quintos, kag Ronnie Signora. Ang panamya, alin na kay kumari ko ni Net Ilagison, kakay kumpare ko Arthur Ilagison. Die hard niya sa Action Radio. Mga away niya ko mga liso-liso karadyo. Ay, birthday. Joanne, may gabi. Napaurok-urok pa si Joanne. Sakay Huma Lumina. Ay, may gabi dira. Mayroon dira nga pagpaurok-urok. Roger Gote, para Canada. Ang report na aksyon na Percival Binamor, ginadulong si sa kalawan sang Mighty Sea.
Action Radio Philippines Star Time, alas 10:31 na. Kaya ginanganangatang signal, Action Radio Gotib. Salamat sa pag-greet sa akong Idol Eric. From Cane Town, Victoria City, God bless. David Liza. Hello lang ko no sila ni Stephen Diaz. Kay Stephen Diaz, may lang dala kapag parok-urok. Happy listening. Sakay Maninay Senjamorp, may Kagaloy Bibidor. Dara sa Rosario Heights sa Viso sa Barangay Takuling. Mr. Mrs. Maninoy Jiren Taveros and family. Totokcho nga sa Apollo Restaurant ha. Sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Sakay Mr. Mrs. Roger Montalbo and family. May gabi igid. Sakay Engineer Nonoy Galunan, kay Ma'am Julia Mandres ang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Mr. Rioben Tampos and family ha, sa LTO Bacolod. Sakay Rogelio Toto Catalbas Jr., kay Mrs. siya, kabataan niya. Amon Migos Puno Lunok na kakorok-orok yun. Sa Mrs. Joseph Cagjulit Chua and family, kay Manuel Ku. Engineer Arthur Normandier, family dira sa Takuling, kay Engineer Marlon Posisyon and family dira sa area sang Granada, Gapa, Urok-Urok yun, no? Sakay Sir Alan Sopi, mayang gabi igid ha. Paurok-urok pa si Toto Alan Sopi. Good evening nila. Nagmayo lang ang pagpaurok-urok. Balik kita. Dugang nga tato ng Maksabalita. Pagkatapos lang sa ito importante nga pahibalaw.
ng balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pabalik diri sa ato na pagpalagad sa Action Night Patrol program na alam ng signal Action na Roger Gutib. Nakatumto ko ni sa ning gin kastigo kag ginbuno tabla sa may kwan area sang Galos Street sa may Barangay 11. Blay ning pagkastigo kapag patay pagbuno kay Richard Kahutay kahapon sang hapon. Ang suspect diri amo ini ang ginatudlo nga nagbuno nga si Iwok sa Rojo. Kag ang apat ito kapdana mo ito nagbuli kastigo. Daling kagabi nga haling kahapon kagabi hasta kinasang aga nga manhunt operation nga gipatigayo ni Police Major Ramil Sarona ati waygin madakpan nagpanago gid sa gusto ang mga suspetsado mga kaupdana ni Iwok sa Rojo. Dali kagabi, huwag ginamon sila nadakpan, nakalapot na kami sa Vista Alegre sa Barangay Mansilingan, kaya may informations kami nga nabasa nga dito kapanago ang mga suspitsado. Pag-abot naman sa lugar, wala man sila to. Ang nag-check pa na, pasubong ongoing pa ang monitoring, kundi sila kapanago. Bali, na-identify naman naman sila, 5 sila tanan, ang gapuli kastigo kag isa ang gabuno, binkastigo na gibuno pa niya ang biktima. After nga na-identify ni sir, pwede naman ka mo kapasaka kaso, no? Yes, pasaka naman ang kaso regular filing na kaya way naman silang takpan. Anong possible case kay parte ni sir sa ila? Homicide. Okay. So, ang mga lugar sir nga pwede nila nakatuan, why gito sila sa lugar nga gigatuan nyo man sir? Yes, wala dito. Amo nang gapa ngayon kami bulig sa mga barangay official wherein wala pa sila ka-feedback sa amon kung ato ba sa mga lugar. Pero ongoing lang po naman monitoring sa ila. Ang pamilya sir, kasi maayo nyo man nga makabulig mga mapasurrender ni mga suspect ni? Amo na ang ginegosya naman kapabulig mo kami sa mga barangay officials kung pwede mag-surrender na lang. Kaya kung ang pamilya sir pangabay guro sa ila na, ila pamilya, kasi kung nakasurrender man ang blas ka sir? Yes, amo ginagin panimuhaan naman. I-surrender na ang pamilya, total, 50 man na sila dere sa police station. Katubangan nila kung ano ila tala na ginobra. Dako rin dyan, sa sir, masalubar tayo kasi may mga identification na mga musang suspect eh. Yes, may mga identifications, may mga witnesses kami, kag may mga CCTV pa kami nga nakuha. Ano gini sila gikamuno sa ilang ginamo si Raw? Bali, according sa investigation naman, kining biktima kabakal ni siya allegedly illegal nga droga sa Miyerkules ang gabi. Ang gingamit na niya ang illegal nga droga, hindi ito illegal nga droga, kundi snowber nga dulce, hindi nga snowber. Di na mo ito pagkaway sa ang aga, kinkatuan niya ng suspect nga si Iwo. Wala kanya balay. Balikan niya man pagkahapon, wala gyapon. Sang Biyernes na sa aga, kinkatuan niya upod ang iyalipin partner, wala gyapon ang suspetsado nga si Iwo. Pagkahapon, mga 1:30, kinkatuan niya na naputanag sila sa kinarkilahan niya kwarto ni Iwo. Ang hambal sa biktima nga ginisnover mo ko, pero hindi na kini sa suspect amo to may panabaisay sila dahil may ga-advise nga puli na lang dito, ipapuli ang biktima. Pag puli ito sa biktima, galaputanay naman gali sila to sa kuwa, amo to pulihan sa kastigo, pag ginbuno po siya ni alias Iwok. Kung mo sir, ang biktima nagli, gagamit gini siya bukli? Yes, gagamit gini siya sa buk. Okay. Kagdra siya kakwa bali isang siya kay Iwoks? Yes, dira sa gaskuran, bitinisa siya kapag siya po kay Iwok. Si Iwok ni sir, why ni sa inyo nga drug watch list? Kincheck pa ni namon kung pare ba siya sa watch list namon. So kung nang tagal sir, lang siya, naligli siya. Yes, amo na nagagawa sa investigasyon namon. Okay.
So, kung wala pa ng korosyon ng balik-balik, itong biktima, wala pa sa matabo, guro sir, no? Wala pa rin may tabo kung wala ba yun ang sa balik-balik siya mong gitabi mo, makita sa CCTV o isa gaano mo, gabato, gitabi siya mo, gabato siya mo, may ano siya, may pagbayluhan na tapong uliya, amo to, pag ano, ginibunok ulit siya, hindi maabitan na ng iya kontra. Bali, sir, din ang igo, sir, pila kabilog, sir? Doon kabilog igo niya din, sa may dugan kag sa prato. Okay. Patay gina sir on the spot, no? Yes, patay din na siya on the spot. Okay. So, bali, sir, when map ka sa tropa, ang mga suspect? Wala kay kapalagyo sila. Din isang una ng budlayan kami identify sa ila. Nang may nakuha na kami sa CCTV kag witness nga nagkadto naman sa police station sa muta na identify naman sila. Sir, kung pamati ang pamilya sang biktima, ano ang mensahe mo sa ila? Bali, ang sa biktima, ringaon kita mo nga ma-resolve mo nga insidente kag pangayo mo kami sa inyo operasyon para ma-file na kami kaso pag makatagan sa hustisya ang biktima. Sa mga suspect, sir, na nakapamati, ano yung mensahe mo sa ila? Sa mga suspektado, kilala na namon ka mo. Kabay pa nga magsungka na lang ka mo kung bangon nyo na ang inyong sala nga ginumbra. Ay may mga witnesses kami sa CCTV footages nga ma-identify kit ka mo nga kamo ang kontra sa puti sa biktima kagkapuno pagkita iya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Gayabit si Police Major Rames Rona, ang hepe sang police station number 1, bauti kita mula na. Lansya na transaksyon sa Cebu. Ang bakal sang biktima, parang mahigop-higop sa tani. Auto pila 200 yung piki pang iya nga Cebu. Antes ka Cebu, snowber nga ginpudpod bla. Kagin butang sa aluminum foil. Yala siya nga ginbutang niya ang kwan, ang Cebu sa aluminum foil. Kagin sindihan ka lighter. Yala niya nga duga aso ito mao. Usually kung Cebu na ya, pag butang mo na sa aluminum foil, pag sindi mo na sa lighter nga igaang mo sa dalom ka aluminum foil, ang Cebu makuha na matama tunaw. Ang aso na mo nang ipasulod mo sa ilong mo. Ato ya, hindi aso nga puti, hindi aso nga ito. Uwas kung tawas, kaya kung tawas ay buta-buta sa aluminum foil, sigurado malupok-lupok to. Ito yung aso itong. Hindi mayo na, hindi Cebu. Kuha ni Dulce nga snowber. Tapos ito kaduhay balik-balikan to si Ewok sa Roho. Galing kita mo nung guro, tawag naman ng swerte ni guro ni Kwana. Sa napatay ni Bla. Swerte ni gamang guro, kasi katatlo yung balik, kasukata gini. Ati medyo lalisay gamay Kastigo sang apat kaupod ni Ewok sa. Pagkado si Ewok hanusan niya ka kutsilyo. Kadua ka bisis, binuno sa likod. Tag sa dughan. Ati yatapi, patay ang biktima. Unang resulta sa Cebu-Cebu. Ang tabo na nidaan niya lang siya na transaksyon sa buo mo. Suya, gisa guro blaw. Doy kahigop yung naging siguro bla. Yung iya obra mo na ni, ulo extra da, kuhan mong panggunting bla. Kaya sa extra mo da pulo pasaka, pasayro da sa may Banago, da bla nga terminal da sa may plaza, lapit da bla. Inog suyo, pinaguro schedule. Ayun di karga, kakuan pa nagtrabisiya pang iya sini nga higop kay snowber nga pinutpot kay nabutang to sa pulo plastic kung lang tawon mo daw Cebu man mo. Iga kuan naguro to ulo abre na to ang buho kay ilong to sa napatay na sigurado ni. Ay pagsindi tana ka aluminum foil nga may lighter nga gamitan niya ay nag-aso itom tanang aso niya ate piki gid. Amo naman to ng kwarta 200 ni kahutay ito di disgrasya pa.
May gabi dira kay G. Miranda Cañete Gina-check pa namon. Salamat mo sa information ni Peter Poblete Sir Peter Poblete, salamat gida sa information mo. Amo man kay G. Miranda Cañete, gina-double check namon niya. Sige, i-check na dugo-dugo si Action Del Salazar Sige na verify na Action Del Jinly Cabilis. Mayong gabigid. Basi dito mo na sa kalye ni Jinly Cabilis itong natabo. Ginapalo up subong ni Action Del. Amilita Pondeyo, mayong gabigid. Inibuni Butcher kay Paringke doon sa sa Tokyo, Japan. Kay Aromas Arlene. Happy Father's Day sa husband ko Ragnarok Mongon. Along kalong kuno permia. Soset Pahi Marhin ay Alex Montesa may gabi gid Sige, check na sa Action Del Salazar kay Sir Mon Lopez may gabi Sir Mon Lopez kay Julius Borbon Bolido dara sa may Ruas Capiz ga monitor gid siya Check na si Action Del Salazar sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. May gabi nila kay Toto Mark Gabriel sa Langgawa. Puro pamati, pas Toto Mark Gabriel sa Garanga, kag si Asis sa Mahinay sa ato nga pagpangalagad. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Del sa report. Del, confirm Del, lapis kami. Yes, confirm Action Eric. Pero una natin ang balita dito sa may syudad sang Victorias. Patay nga na preso matapos na siyang gintiro sang ginaliga riding and tandem suspect sa may St. Martin Subdivision. Barangay 21, syudad sang Victorias, takdaras 11 kinasang aga Action Eric. Ang biktima diri mo si Eric Detoyato, 38 years old, residente man sang St. Martin Subdivision. Ang biktima Action Eric nasakay diri siya sang tricycle sang nataboy ning pagpaniro kay na siya sang udto. So according diri kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sang Victorias PNP na recover niya sa crime scene ang apat ka empty shells sang kalibre 45 nga armas luthang Action Eric. Ining biktima ginhingayon siya dala sa kayong lawas dira man sa may Victorias pero gindeklarara nga dead on arrival. Sa background check diri ni Sir Corpus sa victim ni Action Eric ang sadto na preso na bangod man sa illegal nga droga kag nakagwa matapos naka-avail sang plea bargaining agreement kagkaron. Padayong pa investigation sang Victorias PNP kag posible pag-identify man or pagkilala sining riding and tandem suspect Action Eric kag sa Manila ang CCTV sa lugar. Di pa matumod kung bala ang driver o kung ang backrider ang nagtiro sining biktima Action Eric nga nakangkon sang nagaylain nga pilas tugas ang pagluthang kainas ang udto dira sa may St. Martin Subdivision. Aring tingog Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sa Victorias PNP. Nakasakay yata siya sa tricycle. Okay. I don't know kung saan siya galing, but pagdating doon sa sa may malapit sa may Adventist Church, merong bumalil sa kanya na mga motorcycle riding suspects. Okay. So, yun niya, tinamaan siya sa sa kanya, sa different part of his body. And the hospital is yung nasa kanyang ulo. Okay, I see. Ilang putok ba yung narinig ng mga witnesses sa area, sir? Actually, hindi pa namin nakukuha yung exact na detail pagdating sa tama ng bala niya. But one thing is for sure, nakakuha namin ng nakakuha kami ng 4 empty shells na 45 caliber sa crime scene. Oo. I see. Yung suspect, sir, yung backrider, yung gunman? Hindi certainly kasi yung ating mga witnesses
mga witnesses, hindi talaga nagbibigyan ng ano ng... Actually, po hindi lamang sang palayagan ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ng Hepe sang Victoria's PNP. Samtang dito sa may Bacolod City, confirmationary kining sabing incident ka nagluntad ra sa may Purok Hyacinth, no? Hyacinth Street. Purok Mabiniligan, Barangay Mansilingan, Bacolod City, mga around 8:30 p.m. Masubong nga gabi ni siya confirm ni Police Captain Elmer Bonilla ang Hepe sang Police Station number 7. Wala gid lamang duwa generic. So ang biktima diri rin sa action Eric no na nagainom-inom upod man ang suspect. Ang victim amo si Anel Dwilicano Anel Dwilicano action Eric lalaki residente sang Santa Fe Barangay Estefania Bacolod City kagang suspect diri amo gid lamang si Aliasa Bornoca. So according diri sa Hepe sa Police Station number 7 Sir Bonilla, yari ni sila action Eric sa isa ka drinking session malapit ra sa may high school dira sa may Barangay Mansilingan. Sang may diri sang paglalisaya no nga natabo nga nagresulta sining insidente sang pagpangbuno action Eric. According kay Sir Bonilla, ang soko gina-process pa nila subong ang crime scene no nito sa may Purok Mabiniligon action Eric. Kag ano subong ang suspect nakabalagyo no wala siya redakman action Eric kag mo pa sa kolon ang ginatutukan sang kapulisan sang police station number 7. Multiple stab wounds ining naangkon sining biktima action Eric no kagamaning suspect nagpalagyo sa wala may baloan nga direksyon. Padayon sa karon ang investigation sa kapulisan sa police station number 7. Mga balita na tipon sa patrol subong Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dave Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Salamat kinaksong Dale, sabat-sabat lang ang mga insidente, no? Tiruhan to sa amo nga police station, nagsabat man ang isa ka police station. Kahapon sa hapon, may ginbuno sa police station 1, ini nga gabi, nagbalo, sumabat man ang police station 7. Puro tanan niya tap, no? Puro tanan patay. Grabe, nagisubong yung, ano? Pinatsanay, no? Ang kabuhis ang tao daw, wala, nagidbili. Sige, pawayway tanay. Recharge tanay, balik ta sa Lunes. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano ng Action Night Patrol program. Magatakop ini, balik ini sa Lunes. Kumang oras sa maman nga waragwagan. Ato sila ka patrol la unit reporters in action nga napalagad karong gabi sa kay Action Dale Salazar, Action Percival Villamor. Ato nga piloto sa Patrol 2 Crosswell Patrol Action Niño Bugina, News Center Action and Defensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes pagtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Advance, Happy Father's Day. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night.